of Capiz sa idalom sampagiya sang Catholic Media Network. Sa mga di kalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapaalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Mayong aga Banwa, syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Mayong aga, Pilipinas. Oras sa Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:05 sa aga. Good morning! Good morning! Good morning! Gadayad nga aga sa tantanan, isa kaminit nga aga sa probinsya sang Capiz kag diri sa syudad sang Rojas. Kamusta ang pagsulusadsad naton kagahapon? Basi tapos sadsad nagsudsod. Ang iban sa aton yung mga kauturan, may mga panaan tinagasulsadsad gid sa Banwa it Kalibo, probinsya it Aklan kagahapon. Tulutan na lang kitang palupamati sa mga post sa Facebook. Mga amigo naton ba to dito nagsulusadsad pero ang iba no aga pa nag-attendar gid sang Santos nga misa dito sa plaza nila sa Banwa it Kalibo. Titato kagahapon no sa isa ka post sang RMN Kalibo si Sir Eli. Sir Eli si manager ato gito nagsimba timing man manager no gina nagmisa ang atong pinalangga nga Arsobispo. May mga parokya man kita diri sa probinsya sang Capiz nga nagahiwat man sila kaugalingon nga pagpadungog sa Senior Santo Niño. Masigsinggit lang Viva Senior Santo Niño kag Pit Senior. Kay mga usual nga mga banwa kag parokya diri naton, te arang Kwartero, arang Dumalag, arang Tapas. May mga pagsaulog sa nga pagpadungog sa Santo Niño kag sunod semana daw parokya ni Santa Monica sa Banwa sang Panay. Sang wala na kasadsad kagahapon sa Kalibo kag sa sini nga mga parokya. Pod kamo tos Panay. Kaya pang imbitar sila to sa sadsad, pasalamat. Kagahapon ay kay gayunan kita schedule naton sang misa alas 6 sa San Antonio de Padua dito sa Banwa sang Kwartero. Tigilan naman niya pagpadungog o konsadsad sa Santo Niño sa Banwa sang Kwartero. Domo nang ila title man.
pagpadungog man sa gihapon as ning bata nga natawo sa aton kaga ihemplo sang maayo nga panimuot, di ba mga bata maayo gid panimuot. Gaway-away mga bata ya dugay-dugay friends naman sila pero nanay kag tatay nila nga ginual sa gihapon. The simplicity and the purity of the heart of the children. Sa ngalan sang bugos nga puwersa, sang Spirit of Abroha, sang amon nga pagpaabot sang pagpanamyaw kag katahuran sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga probinsya sang Capiz kag diri sa siyudad sang Rojas sa mga kabaranggayan naton. Sa mga kabukiran, mga kaumahanaw, do kanami ang pagpanarbaho subong mainit-init. Sang nagliligad nga sinimana, ti maulanon kita at subong bago na natapos ang bagyo, balaan naman na nato na pagtapos gani isang sige nga ulan-ulan, mabalos naman yung mapintas nga init. Kag sama-sami, masulusipon kita, ubo-ubo, trangkaso na dayon. No, kagabi, sinunanon si Kayo, pamatiin nyo liwat. Nung aton nga nanging tupiko kagabi ang trangkaso kon flu pahuway. Lunes, nga adlaw, balik sa opisina, balik sa trabaho, balik sa eskwelahan. Yung iba ni nga nagsadsad ga sudsod gini pabalik sa eskwelahan, lutoy gid kalag sini. Amo nang usual no, do ka ironic nga man no, nagasadsad kita, nagapahuway kita, nagabakasyon kita, di bla dapat pagbalik sa ordinary schedule, refresh kag recharge ka na. Ang kalabanan niya dira na matulog dahil sa trabaho. O kon ma-absent anay tungod kay ang mga helikoton tanay sa adlaw sang pauli o kon pagpahuway na why na nalipatan na pero kung magbalik na sa ordinaryo nga schedule balda. Dira ka kapanumdom nga magpahuway, magpanghimos, tamaran ka na dayon ti kung gisa. Kung wala mo lang sa gabantay ti Sleeping Beauty si Maninoy o kon si Maninay. Ang pagpaabot sang pagpanamyaw sang aton nga Spirit FM team ginapangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo the Most Reverend Victor Bebendico, ang pag-upod sang aton nga mga kaparian sa 61 ka mga parokya kag mga mission stations. Of course, ginapangunahan kita sang aton nga overall chairman sa aton nga Bikaryo General Monsignor Reggie Pamposa. Kaupod man ang mga kaparian naton sa iban pa nga mga assignment sa eskwelahan, sa iban nga mga komisyon o kon sa nagkalain-lain nga mga helikoton nga nagabugos sang Arkidiocese sang Capiz. Kaupod nyo sa subong adlaw sa inyo nga sa aton nga pagpangalagad, kaupod nyo sa isa ka oras. Father Mark Granflor, ang akong partner technical, subong aga alagad Benny Dalida. Congratulations CPC, Colegio de la Purisima Concepcion, nagmadinalago na naman sa ilangin na intrahan nga isa ka kompetisyon dito sa Japan. Congratulations CPC, Father Nonoy Bellanes and the whole CPC community. Sang nagligad nga Sabado, nangin kabahin sang pagpaathag na naman bahin sa aton nga vision mission, sa aton mga pastoral programs, ang Bikaryato ni Santa Monica. Ako nang upod ang iyang mga sakop, more than 100 ang nag-attend sa ginhimo nga pagpaathag dito sa Banwa sang Panay sa compound sa Santa Monica Parish dito sa Santa Monica Evacuation Center o kung Panay Evacuation Center.
Nangin masadya mo din ang lagon kag damos ang natun-an ng aton nga Speakers Bureau, mga membro sa aton mga Pastoral Council sa nanarisari nga mga parokya kag mga mission stations. Kag ini ang ilaman niya ipaambit sa mga kaupdanan nila sa mga parokya kag mga mission stations pakadto sa mga kapilya nila sa magagmay nga Kristiyanong katilingban. 108 o kung 118 ang ilangan ng attendees sa nasambit nga pastoral orientation. Wala nakaupod ang aton team dito no tungod kay piyesta man sa San Sulpicio dito sa Barangay Yating upod sa mga sakop niya nga mga barangay sa Banwasang Pilar, partly Barangay Yating Ina, din pa San Silvestre, Tamunakan, dari padalom daw Manuling kag Badyangon sigurong upod nilas ni o kung pati pa ang Gusi. Hindi lang kita sigurado pero kapistahan no sang San Sulpicio Parish. Sa masunod nga Sabado, hopefully wala sang schedule atong pinalanggang Arsobispo para sa makover sang aton nga team ang pagpaathag no sang aton nga Speakers Bureau sa mga mag-attend naman sa isa na naman ka bikaryato do kundi ko magsala iya sang Santo Tomas de Villanova. Para nga ma-record na ton ini ang mga talks sang aton nga mga speakers or resource persons kag matagaan naton sang kopya ang mga nag-attend basin kaysa may mga malingan kabala. Kag para mapaabot gin naton sa aton nga mga kauturan sa mga kapilya sa nanarisari nga mga magagmay nga Kristiyanong katilingban o kon mga BEC. Mga kalagad ka mga best friend, subong nga simana nagasugod man o kung halin pa sang Sabado nagsugod ang vocation campaign. No? We are on the Jubilee of Vocations. Sa subong nga bulan, ko na notice ninyo mga programa naton, umpisa sa binhi, sa Pads What's Your Pastoral Challenge, sang nagliganti ang pamatanon, paglaom sang palabuton, istorya gid sang nanarisari nga bukasyon sa pagkamanda ni manina, pagkapari, pagkareliyoso, o kon timiyara man sigurong sa pag-asawahay. Ang mga seminarista naton from St. Pius X Seminary kag from Santa Maria Mater et Regina Seminarium gin-assign na sa mga parokya halin sang Sabado. May mga announcement sa aton nga Santos nga Misa, nagpathag sila sa bahin sa bukasyon, entrance examination sa pagsulod sa seminaryo, mga dates ng panglawag nila. At the same time, subong adlaw, no, may magakadto na sila sa mga eskwelahan para sa pagpatigayon sang vocations campaign. Nagsugod man kagahapon ang vocation exhibit. Bisitahin nyo dira kung maglagaw-lagaw ka mo sa Robinson's Mall. Dira ang vocation exhibit. Kabay pang labayan man ninyo. Kag tulutan awa, kapimpa kung may mga kabataan kamuda nga luyag o kung may huyog magsulod sa seminaryo kang magpari bala sa ulihi. Agi kaga tanawa no ang aton nga exhibit dira sa Robinson's Place diri sa Lawaan, Rojas City. Aton liwat ipabati sa inyo ng interview naton kay Father Jonel Lamila
sa mga schedule kang mga hilikoton sa vocation campaign. Actually, ining interview sang nagligad ining nga semana, sang nagligad nga Miyerkules, pero daw okay pa man Pwede pa man siya naton pamatian sa mga nakamiss sining kuan nga interview. Damo sa impormasyon nga nabutang dali, may mga pizza gani kung gusto niyo tandaan ang mga pizza kag mga lugar diri iti ngita na dara sang pwede masulatan kaga ukon na pamatian nyo sa maayo para matandaan naton labi na gid sa mga luyag balang nga mag-eskwela sa seminaryo, mga importante nga mga announcement, importante nga mga bagay nga dapat naton mahibaluan. Gani nga aton nga pamatian ang pagpaathag, pag-eksplikar ni Father Jonel Lamila, siyang aton nga direktor sa bukasyon diri sa Arkidiocese sang Capiz. So ihatag ko sa inyo si Father Jonel, mga kalagad kag mga ka-best friends. Sa Commission on Vocation, wala sang liwan, no? Diri ni sa na-assignment sa aton sa St. Pius X Seminary, no, diri man sa compound kung sa diin nahamtang ang aton nga istasyon, no. Dugin ubo man kita. Ang aton nga bisita sa bungaga, wala sang liwan, Father Jonel Lamila. Padre, good morning. Maayong agaman, Father Mark. Bawo ka namin isang tingog ni Father Jonel. Isang nagligad pa nga tuig nga may programa kadiritani, no. Nanukot. Kaga siya ang na-assign, no, sa aton nga Commission on Vocations. Kanina inimbitar siya naton. Ang concern ng namon padre ang mga schedule naton san o bala mag lakat sa ipadala sa mga sa mga parokya kag mission stations ang aton nga mga seminarista. Ano man lang schedule for the month of vocation? Salamat gid Padre. So amo ini ang aton nga schedule sa aton nga Jubilee of Vocations. Father, subong Jubilee of Vocations sa aton Archdiocese sa pagsaulog naton sang 50th anniversary sang aton pagka-Archdiocese kag 75th anniversary sang aton nga pagka-diocese. So gani may tatlo nga programa ang Commission on Vocations. So magasugod ang aton vocations campaign sa January 17 to 21, 2026. Magakadto ang aton nga mga seminarista sa mga nanari-sari nga mga parokya kag mission station. Okay. Kag hindi lang ina Padre kay pati ang aton nga mga religious, ang mga religious brothers and sisters, mga religious fathers. So magaupod ini sila sa aton kag may ara ang special team nga pagakadtuan ini sila para sa hangkat sang aton bukasyon sa pagkapari, pagkamadre, pagkareliyoso. Okay. Then after sini may ara kita nga vocation exhibit sa January 18 to 21 sa So that's Sunday na. Sunday po Padre. 18 So sa to Robinson's Place. Okay. So ginaagda gid ang tanan magkadto diri kay ari diri sa exhibit ang mga nanari-sari nga klase sang bukasyon. Ari ang mga pagkapari, ari ang pagkareliyoso, ang bisan na aton gani nga mga mongha, ari man diri. So kag ang first ever vocations jamboree. Jamboree. Mo na nga ako natingalahan. Sining ko, abi ko Boy Scout na may jamboree ka Girl Scout. So, hambal ni Reverend Gab na sa ligad. Siya mo na ang term na ginagamit ko nila sa Manila, no? Jamboree, no? Jamboree vocation. So, ano inisaya Padre ang jamboree? Ini Father Mark ang vocations jamboree. Ini ang pagtililipon sang mga nanari-sari nga mga religious congregations diri sa aton Archdiocese. So may programa ini nga kung sa diin pagatagaan sila sang tion para isugid nila kung ano ang ilang kongregasyon, ang ilang charism, ang ilang apostolate.
Kag amuman of course ang aton nga diocesan seminaries dari arigin sila dire kung paano do vocation campaign pero Sige, hapon. sa sining nga vocation campaign dako na ini kay madamo sa mga participants. Okay. Kag diri man sa sunod sa meeting namon sa nagligad sa mga committee sa aton nga jubilee sa sining sa aton diocese sa aton archdiocese ginaangkat man diring sang aton senior arsobispo nga sa jamboree diri na lang pagahiwaton ining gathering sang aton nga mga altar servers, Okay. boys and girls. Okay. Kay nagapati kita no nga diri gan nagaumpisa sa Sa Kristan. sakristan ang bukasyon. Ako naging sakristan man ako sang gamay ako Dari sa katedral. sa Manila. Sa Padre. Manila pa ya. Oo. So, tapos ari man diri gina-invite man diri ang mga lamharon, ang aton nga mga parish youth ministry, Oo. kag ang mga nanari-sari nga organizations. Dako gali ning event. Yes, Padre. Oo. Nga involved ang family and life kay balaan mo Padre ang bukasyon hindi man lang naiya sa pagkarelyoso, sa pagkapari, ari man diri ang ang aton nga marriage life, ang mga nanay kag tatay naton, Okay. pamilya. So amo ina kag ini pagahiwaton ini sa January 31. 31. Okay. Amo naman ini ang aton culmination sang aton nga Jubilee for Vocations. Okay. Di niya ipagahiwaton Padre. Sa St. Pius X Seminary po, Padre. So kadako ni nga event gali. So sige mangayo kami sang plaster sang program kay man namin siya nga i-cover naton para nga mapabati naton sa aton nga mga viewers kag listeners ang nanarisari nga bukasyon kag very diverse ini. May madre, may pari, may mongha, may mga sakristan kita, may mga youth kita kag Mga ano pa Padre, mga estudyante sa aton nga parochial schools, ako damo sa aton Catholic schools, Okay. kin-invite man namon sila. Oh, sige, January 31, sige. So, Padre, 17, that is Saturday, 17 Opo, to Padre. 21. Makadto sila, may mga assignments din aton nga mga seminaristas, makadto sila sa mga parokya, mission stations, and then, pag-abot sa eskwelahan, pag-abot sa parokya kag mission stations, magabisita ini sila sa mga eskwelahan, di ba? Opo, Padre. Ano ang usual nga nagakatabo there? Gamay lang para nga maulo excite lang aton nga mga kabataan nga o kung maginikana nga nagapamati subong. So, usually Padre sa vocation campaign nagakadto ang aton nga mga seminarista sa mga nanari-sari nga eskwelahan kag dira ginasugid nila ano bala ang seminaryo, ano bala ang bukasyon, ano pila kasahi nga ang ara sa bukasyon. Kag of course ginapamangkot sila kung ginapaathag sa sining pangampanya kung ano ang bukasyon sa pagkapari. Okay. Nga man importante ang pagkapari. Kag diri sa aton archdiocese may ara kita nga duwa ka seminaryo nga kun sa diin diri gina-form ang aton nga mga manugpari, ang St. Pius X Seminary sa ang aton nga minor seminary, amo ni ang junior high school seminary kag senior high school seminary kag ang Santa Maria Mater et Regina Seminarium, amo ini ang major seminary nato. So amo ini ginapaathag ini ang kahulugan sang bukasyon, kahulugan sang kabuhi sang seminarista, kahulugan sang kabuhi sang pagkapari. Halimbawa, nakapamati ako sa vocation campaign kag no nabatyagan ko ay gusto ko magpari o kung sa Kristan ako nga daan do may something na nga may nanamian ko sa bayo sang pari sa pagmisa sang pari kag luyag ko man magpari. Paano ako makasulod sa seminaryo, makaeskwela sa seminaryo? Ano bala ang mga hilimuon, no? Ara ang vocation campaign, ginaimbitar kami. Then luyag ko magsabat sa invitation. Ano nga kun himuon, Padre? Kung nabatsyagan na naton ina Padre no, nga daw do ginatawag ako, nakita ko nga si brother nga nagasuksok sang puti nga bayo. May ara kita nga entrance examinations Padre. Amo ini ang mga masunod
nga Hilimuon. Hilimuon. Anong mga schedule sa aton nga entrance examination? Baga sugod padre ang aton entrance examination sa duwa naton ka seminaryo Okay. sa bulan sang Pebrero hasta bulan sang Mayo. Okay. Alas 8 sa aga hasta alas 11:30 sa aga. So sa mga Kada na siya? kada Sabado Kada padre. Sabado. Okay. So ang incoming grade 7, grade 8, grade 11 sa St. Pius X Seminary ang ilang nga entrance examinations. Sa incoming college, undergraduate, graduate kag professionals Professional na. balam mo padre damo man kita nga mga professional na nga pari nga bago sila magpari professional na sila. Yeah, oo. Father Josel Beltran, Mhm. Father Noel Gerapusco, yung mga Father siguro- Judol. Father Judol. Muna sila, mga professional na sila. So, pwede sila magkuha sang entrance examination sa Santa Maria Mater et Regina Seminarium Sa Kagay. sa okay. Kagay. Kag may ara pagid kami padre, magalibot kami nga mga pari kag mga seminaristas Sa mga parokya. sa mga parokya. So, sa first district, sa February 21, 2026, Sabado man ina, padre. Sa alas 9 hasta alas 12 sa Udto, amo ini ang amon nga pagakadtuan. Okay. St. Joseph the Worker Parish sa President Rojas, St. Isidore Parish sa Pontevedra, Holy Child Parish sa Maayon, Mhm. alas 2 hasta alas 5 sa hapon, Most Holy Trinity Parish sa Pilar, Santa Monica Parish sa Panay, Panay. St. Lawrence the Deacon Parish sa Panitan. Okay. Kag ang ikaduwa naman nga batch, February 28, 2026, Sabado man ini padre. Second district na kami padre. Mm-mm. So alas 9 hasta alas 12 sa Udto sa St. Jerome Parish sa Tapas. Tapas. Our Lady of Snows Parish sa Dumaraw. St. Catherine of Alexandria Parish sa Mambusaw. St. Thomas de Villanova Parish sa Dao. St. Anne Parish sa Sapian. Kag alas 2 hasta alas 5 sa hapon, St. Martin of Tours Parish Dumalag. sa Dumalag. St. Anthony of Padua Parish Cuartero. St. Sebastian Parish sa Mindan, St. John the Baptist Parish sa Sigma, St. Nicholas de Tolentino Parish sa Ibisan. So amo ini ang first step, Father. Kay may ara pa yung nga second step. Oo, kung makuha ako sa entrance examination, kung ang second step mo ay presume ma-interview pa ini, padre? May interview pa, Okay. Padre. Pero pinasahi ini nga interview kay ang mga makapasar sa aton entrance nga exam. entrance exams, sila magakadto sa seminaryo. Kag pagatagaan sila sang chance nga makatiner nga mabatsyagan nila kung ano ang kabuhi sang seminarista. So ma-overnight gid sila dito, Padre. So amo ina makita nila ay gahampang gang seminarista, gatuon gapangamuyo. Muna, Padre. So pagkatapos sina sang interview, dira na malaan kung ikaw bala makapasar. Okay. Kag ina amon nga ipag-post sa aton nga page sa Okay. page sang aton nga Seminaryo. seminaryo sang Archdiocese. Kag padalaman ni sila sa sulat. No? Padalaan na sila sang sulat nga sila nakapasar na gid sa seminaryo. Okay. So, nagalapit na, nakakuha na, naka-vocation campaign na, naka-entrance exam, naka-interview. Kung pasado na, what are the next steps? Padalaan sila sang masabat pa sila kung ila bata o kung inang bata nga na, nakapasar, ma-eskwela man sa seminaryo. O, Padre, bali, may tagaan sila sang letter. Okay. Kag ina nga letter, may ara ina nga return slip. Okay. Kag ina paghulaton sang aton nga registrar clerk sa seminaryo, sa opisina. Kag pagaisipon ina. Dali lang, kagina, nagka-mention ka kung grade 7, kag grade 8, diri makuha sang, kag grade 11, diri makuha sang entrance examination sa seminaryo kung sa mga parokya nga na-mention nimo.
Ang grade 8, kung naka-grade 7 ka sagwa, pwede ka pa ka... Or grade 7 lang gid mo umpisa. Subong ang aton nga seminaryo nagabato na padre sang manog grade 8. Mano grade 9, hindi na yan? Hindi padre. So mano grade 8. So naka-grade 7 siya sa ibang eskwelahan, pwede siya maka-grade 8 dire. Yes, padre. Okay. Kaysa natandaan ko sa amon nga tsimpo, pag-graduate namon grade 6, pang first year high school lang gid, pang grade 7. So hindi pwede ang nag-first year ko sa gwa, dari ko ma second year. Sa amon time ha, that was 1990s. Yes, padre. Actually, ako, padre, pag sulod ko dito sa seminaryo, manog grade 8 na ako. So, hindi nila ako gintugutan nga mag-grade 8, ma-second year. So, nagbalik ka gid gid ako diya ya sa first year. sa first year. Pero subong pwede na. Subong pwede i-consider. na. Tapos, tungod may grade 11, may senior high, may grade 11 ka grade 12, kung nakagraduate ka sa grade 10 sa ibang eskwelahan, pwede ka nga dari ka ma-senior high. Pwede gid, padre. Okay, sige. So, amo ang manami, padre, kay nga man, ang nagahalin nga grade 10 sa GWA, kung mag-grade 11 sila, mag-senior high school sila sa seminaryo, may diploma gid sila, nakagraduate sila sa St. Pius X Seminary, Okay. kung mag-grade 12 sila. Kaya ibala mo, lain man yung grade 10 completers. Oo, completers. Unlike sa time naton, di ba, fourth year high school, Oo, may graduate diploma gid kita. Oo. So, amo nang manami. Dala ka pagali sa wala ka ka senior high? Wala, padre. Okay. So, pareho pa kita nga grade 6, first year, second year, third year, fourth year. Opo, Okay, padre. padara pa kita. Kaya kung kisa do nalibugan ko ni do na kisa do hindi ko kaintindi maayos ang bago na ni nga patakaran. No? Anyways, so kung makapasar na nagpakita ka na sa imo interes nga masulod ka sa seminaryo, padalaan ka na sa tawag nato. I don't know kung amo dyan po panawag nyo, prospectus. Okay. So, arat dira nakabutang, uniform, design sa uniform, pila ka bilog ini, and then, pati mga bed sheets dira, pati moskitero, gani. O gani, padre. Dapat puti, color white ang bayo. Kaya may mga sukat pa ina. May sukat. Kaya ang katri naton, single bed kita, may sukat, may bed post man sa gyapon, no? May bedpost gihapon, padre. Kay isang tsimpo na mo, may galibot, kinaiya nga dapat imo moskitero, ibutang mo gid. Tungod kay damo lamok, kung may tsimpo nga damo lamok, kag sang grabe lang dengue. So ara gid, gina-check din na ba sa amon nga tsimpo, amon nga prefect of discipline, Father Tonton Arinkin. Ang isa sang kumpil namon kay Father Tonton Arinkin, the ghost. Kaya wala ka lang kabalo, tugod ka aran sa simulikod. So may gakadak pa kami nga chinismis pa kami nga gabi na nga hindi na dapat. Kaya nga kabalo nga ara, dira gali katindog nga nagatulutamwa sa imo nga nagatubong-tubong sa istorya. So kung lito, lain na ni tingog si Father Tonton nagali, no? So hindi mo siya mabatsagan kung nara na siya. Anyways, those were the days na. Amo man sa amon tion, padre. Sinong Si inyo? Father Patrick Advincula. Mas pakad. Si Father Patrick Advincula, fourth year ka philosophy ako. First year philosophy na siya. Pertik buot ni. Pertik ka buot kay permiga katulog. No? So, pertik ka buot ko, nagakatulog. No? Morning lang dira, Father Patrick. So, si Father Patrick ang inyo. Okay. So, may isa guro ko kapamangkot nga daw ba si, I don't know, kung mabudlay o kung mahupos mo, hindi nga sabton. Halimbawa, may mga may mga ginikanan kita nga nagpamati subong sa mga kabarangayan naton, sa mga may mga kabataan nga do dugay na ginambal nga gusto magpari, no? O galing kabos pala sa finances. Halimbawa ga mamangkot sila pilang aton balayran sa seminaryo sa subong no, kay kada tuig do medyo may mga changes ina, or kung do medyo wala kita gasukot sang tuition fees, no, pero ang aton nga mga seminarista, anong ginabayaran naton sa seminaryo? May ara kita nga board and Okay, lodging. kay dira sila nagakatulog kang nagakaon. Tapos may 4 ka sako sang bugas.
miscellaneous fee. Amo lang ina padre. Yeah. Actually, sa mga ginikana nga na istorya ko, ang balila, may gambal nga kamahal sa seminaryo mag-eskwela. Pero kung ako mag-isip-isip, hindi siya mahal Hindi siya tamaan kamahal compared to the private schools nga nga ginaeskwelahan sa aton nga mga kabataan kung sa inyong mga estudyante. Kay diri ka naga-star, diri ka nagakaon. So kung sagwa ka ga-star, may boarding house ka, kakaon ka, of course 3 times a day ang kaon. So kung totalon mo kag kumparar sa ginabayad sa seminaryo, Do pare-parehas man. barato pa ganito. Barato. Huwag ka pa pagpliti. May yayo ka pa. Ay, manaog na lang sila Manawag padre. na lang sila, no? Pag bell, may schedule, no? Nakaplastar ang aton nga schedule, no? Ang formation naton holistic, na may natawagit na nga may human formation, may spiritual formation, academic formation, psycho-spiritual formation, ano pa gid? Pastoral formation. Pastoral formation. So, tanan, no? Hindi lang mangambal kita nga sa seminaryo ka, nga di ka lang permi. Gaya linaway mo kami sa basketballan. Kaya nagaway mo kami kung sino mauna mag-basketball, no? May tsimpo man sa pagpaninlo, may tsimpo sa pagtuon, tanan na. So, invitation mo siguro, Padre, being the vocations director, no? Dako nga challenge man sa imo to increase ang aton nga tawag sini sang aton nga number sang seminarians. Sa buwas nga adlaw may duwa kita, may ordinahan kita nga mga diakono dugang nga kaparian sa Archdiocese of Capiz. Being the vocations director, panawagan mo sa ato mga ginikanan kag sa mga kabataan nga luyag magpari. Una sa tanan padre, hindi sila mahadlok. Hindi sila mahadlok nga itugyan nila ang ilang mga kabataan sa mahal nga Dios, sa bukasyon sa pagkapari. Ikaduwa, ang imo nga pamangkot kung pigado gid, kay mabudlay gid, mahal gid sa ila pa inuino ang seminaryo. Una, pwede sila magpakig-angot sa seminaryo. Okay. Ikaduwa, may mga maalwan nga mga tawo nga handa gid magbulig. Okay. Kag madamo na sina nga mga nangin produkto kag subong pari na bangod sa kaalwan sang mga tawo. Tawag na to nga mga benefactors. So, may mga willing magbulig sa nagakadapat nga buligan. No? Kay may Tama, iban, padre. hindi na to malipod sa atong experience sa Father Jonel. No? May mga kaupdanan kita nga sang una nga seminaristas. Kami sang una, sang theology. Kami sa harap ako ng theology. May mga classmate ko nga damo yung benefactors. May benefactor sa board lodging, may benefactor sa laba, may benefactor sa allowance, may benefactor sa libro. Ay isang uligin na iyakaso, benefactor trafficking. So, ang mga benefactors naton gabulig sa aton nga kinahanglanon gid, basic needs naton. Hindi na iyakon, hindi ka na magpinagustong kung may nagabulig, ti sige na lang nga sige, no? So, muna ganing kina-advise man sa aton mga sa mga kaparian na yun sa seminaryo, ngang nagabayad sa board and lodging na direkta na lang sa opisina. Parang matawhay ng transaksyon, no? So sa mga ginikanan naton o kon sa mga estudyante nga nagapamati nga luyang magsulod seminaryo, pero kapanumdum kita sa atong galastuanan, if you are may mga criteria man nga ginasunod ang aton nga mga benefactors nga kisa nga istorya mga nila pati yung pamilya, no? Pagi sa kaparian, kung ano lang pwede nila mabulig, kung anong mga criteria nga dapat maabot man, no? Dapat responsable man ang bata. Responsable man sa ginabulig sang natawag naton nga mga benefactors. So, mayara pa, Padre, or lastly ang imo nga mensahe kag pag-imbitar sa aton nga mga pamatanon. Okay, Padre. Balikan ko lang, Padre, ining aton vocations jamboree. Okay, sige. May schedule kita sa aton nga vocations jamboree. So, mag-start ang aton registration 7:30 to 8:30 sa aga.
may ara lang siyang registration fee na 100 pesos for program technicalities and snacks during sports activities. Then at 9 a.m. ini suguran sang Santos nga misa kag ang aton nga presider kag homily sa sini nga Santos nga misa amo ang aton nga Vicario General si Reverend Monsignor Rufino Reggie Pamposa. Kag pagkatapos sining aton nga Santos nga misa by 10:30 magasugod ining vocations jamboree program. Okay. Kag sa udto lunchtime. So ang participants are requested to bring their own lunch. Okay. Then alauna may duwa ka sahi. Either makuha ka sang entrance exam or maga-join ka na sa sports fest kay pagapahampangon naton ini sila padre sa aton nga mga court sa seminaryo. Then by 4:30 amo na nang ilang nga pagpauli. Okay. So sa mga ginikanan nga ari diri sa mga pamatanon mga lamharon nga naga handom nga mangin pari, mangin madre o kun magsulod sa monasteryo. Hindi ka mo magkahadlok kay ang Dios nagaupod gid sa aton. Ang Dios amo ang nagtawag sa aton, nagatawag sa aton, kag ang Dios wala gid magapabaya sa aton kun ara nakita sa aton nga estado sang ina nga estado sang sina nga bukasyon. So, ang 31 ni Padre, anybody can come? Ma-coordinate lang sila parokya? Opo, Padre. Pero sa aton nga may mga students na kin-invite man, preferably ining mga grade 10. Okay. Tapos ining mga graduates ang senior high school. Mga professionals, mga college. Okay. So, abangan, no? I-post man, naka-post na ni Padre sa St. Pius at Seminary Ang schedule, page. ang aton pala nga schedule sa sa month of vocations. Pero iding schedule sa jamboree this week ako na Padre nga i-post. Sige, para ma-share namon diri ma-share namon sa Spirit FM para nga kon ang mga nagapamati sa aton subong kag luyag nila nga balikan, pwede nila makita ang aton nga mga schedule agod nga ma-note man nila sa ilang nga mga kalendaryo. So, with that, no, madamo nga salamat Father Jonel sa imong nga tiyempo kag kung may mga panawagan ka parte sa Commission on Vocation no bukas gid ang amon nga ang aton nga estasyon no ang Spirit FM para sa Commission on Vocations Padre. Salamat gid Father Mark. Ginaagda ko man ang tanan kada Sabado sa binhi. May mga guest kita nga mga seminarians, religious. Kag sa gabi man sa pastoral challenge ni Father Mlex, may mga guest man kita nga mga seminarians, religious. Do sa gasa ganila program sunod-sunod Gani no? Padre. May binhi, may may gabi no kagabi ti may saibit pa to sa pamatanon pa ang paglaom sa palabuto no. Gani Padre, nakita ko to. With Father Rom, no? Father. Gani, oo. So madamo nga salamat no Father Jonel sa sining time nga ginhatag mo sa amon kag kabay pang ang mahal nga Dios na labi na gid nga kagahapon ti ang ebanghelyo o kung sang digang adlaw Sang Lunes, Padre. pagpanawag no Pagpanawag kay Simon kag kay Andres. Pedro, kay Simon Pedro kag kay Andres, Andres, no? oo. And then Santiago kag Juan. So do ka timing gid no kag ang pagbunyag sa aton Ginoo, we are baptized not only nga may ngalan lang kita nga Kristiyano o kung Katoliko, but our identity is the identity sa aton nga Ginoo. Gani nga may katungdanan kita sa pagwali sa mayong balita, sa pang-ayo sa nagabulatian, pagtabog sa mga yawa kag iban pa no. Kag ini isa ka misyon ginhatag sa aton. Nagkabay pa nga sabton naton ang panawagan sa aton Ginoo. Kung may nagatawag, dapat may magsabat no. So Father Jonel, dawag nga salamat kag kabay pa nga maging successful ini nga mga event sa subong nga bulan. Salamat Father Mark.
Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabinungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Bugal nga ginapahibalo nga ang OptiQuest Inspira Health Ventures Incorporated among labing-una nga PhilHealth Gamot Accredited Facility sa Bugos nga Western Visayas. Para makakuha sa nagakaangay nga benepisyo sa YAKA program, mahimo lamang nga magparehistro sa amon nga pasilidad o kung pwede man nga makigangot sa cellphone number nga 0912-264-5490 para sa dugang nga mga ihibalo tuhoy sa YAKA program. Sa panahon nga kinahanglan naton sang sigurado kag kalidad nga pag-atipan, ang OptiQuest Inspira yara gid para sa imo kag sa imo pamilya. Diri, ginahatagan namon kamo sa nagakaigo nga pagtatap kag inspirado nga pagserbisyo halin sa urgent care, primary care, ambulatory surgical care kag dental services. Available man ang kompleto nga diagnostic kag ancillary services, pharmacy, laboratory, x-ray, ultrasound, 2D echo kag mammogram. Ang inyo pagpanglakaton padulong sa mas himpit nga ikaayong lawas nagasugod diri sa OptiQuest Inspira Health Ventures Incorporated. Bisitahin kami sa Corner Street, Provincial Road, Barangay Dinginan, Rojas City, Capiz. Para sa dugang palamangkutanon, magtawag lamang sa 036-522-0944 ukon sa 520-0695 ukon sa cellphone number nga 0970-315-4437. Mahimo man makigangot sa amon Facebook page, OptiQuest Inspira Health Ventures Incorporated. The best songs on the radio, Spirit FM. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabinungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Oras sa Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:52 sa aga. Sa liwat mayong aga sa nagaupod sa aton sa Facebook live streaming kag sa FM band sa aton nga radio. Good morning sa mga nagapamahaw dira sa mga panimalay naton ang mga hangover sa sadsad. Sadsad sa pagpasalamat kag pagpadungog sa kay Senyor Santo Niño. Saluat Pete Senyor. Sa mga wala pa nakapamahaw, ang ari di sa Roa City kag nagaagi diri sa Lawaan, no? Pamahaw ka mo sa Honey Carinderia.
Kita ko sa vlog sa video nga post ni Migo Greg Yutoko. Wow, grabe king kaon mo sang nagligad. Pero na-mention mo bala Migo Greg, kuan niya, bolo, lawaan pa lang niyang hani karinderya. Kaya kita na tong picture sang ang video sang pata, sang bulalo, kag sang crispy pa, ano ni? Hindi sa crispy pata ng lechon kawali ba to timing ito putok batok ito tanan ng tinira mo sa mga wala pa kapamahaw hani ka rin diri in front of Rosie diri sa Lawaan kag ang iban nga wala pa naka lutoy pa sa paghiwat sa panyaga dara lang kamo take out bala nyo lang recommended ni Father Mark may paaman ka mo. Paaman nga sabaw. Good morning dara kay Mama Nabel kag sa imo mga kapdanan kag belated happy birthday. Damo nga salamat sa pagpaambit sang imo nga birthday. Sa handa sang imo birthday. Ga tapok man di nga mon bandihado sa kaon sang kundi nga laga ay kita niya nga panit sang mapula-pula. Sa mga amigo kagabihan naton sa mga talipapa kag mga merkado pampubliko naton dira especially diri sa TATC Teodoro Arsanas Trade Center o kun barangay Lipunan o kun bagong Lipunan sa mga talipapa naton sa diri sa syudad kag sa bugos nga probinsya. Merkado publiko naton sa mga kabanwahanan labi na gidira sa Banwasang Panay mayong aga kag mayong pagpamati sa suki tada nga ginabakla ni Manang Bibing sang isda nga may paaman dakong kaisang katalong kag margoso nga isampaw kuno sa pinaisan. Sampat kita, good morning da kay ex-cap Junior kag kay Bibi. Si Ama da kag si Nay Maria. Si Nungalan kag iban pa. Damo ka salamat sa aton nga listener sa Barangay Lumboy. Nakaabot di ang inid. Nagapisik pa. Nagabisik pa ang nagdala. Hindi yang inid ang nagdala gali. Good morning damo kita nga salamat sa bot arap ng radyo sa dalom sang Domingo. Thank you kita sa mga nagapamati sa aton kag sa mga Marites kag Marisola. Sa mga morning girls dara sa poblasyon Ilaya, dara sa may housing man. Good morning. Mayang aga si tanan kabay pa nga ang ining adlaw. Mangin matawhay para sa ton tanan tungod mainit-init, mga linabhan ta dara, mala na gid man ni. Ang iban ga panimaho na. Antes kita magtapos ang aton nga programa, ang isa sa ginpreparar diri sa aton nga balita alid sa Batikan, tiangot ni kagahapon sa selebrasyon sang kapestahan sang Senyor Santo Niño, special fiesta para sa mga Pilipino. Kagang aton Santo Papa, mayaragid nga mensahe sa selebrasyon sang Santo Niño, hindi naton pagkalimtan, nga magluwas sa kinasadya kita ti may misyon nga dala kag sugo ini para sa aton. The mission that we have to embrace. So pamatian naton ang balita naton halin sa Vatican. Pope urges service to poor in message for Fiesta Señor. Pope Leo XIV urged unity and service to the poor as Cebu Catholics gathered for the annual Fiesta Señor at Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. In a message sent by Cardinal Pietro Parolin, the Vatican Secretary of State, the Pope said the annual feast should inspire believers to live their baptism through service. Parolin said the Pope hopes that the celebration will inspire the devotees a greater desire to embrace the
the baptismal call to live a grace-filled life in Christ. He also urged the faithful to reach out to those on the margins of society so they may bear witness to Christ's call for unity and charity. Pope Leo Agustinian has visited Cebu several times before his election as Pope. He greeted Augustinian community at the Basilica and assured his spiritual closeness to pilgrims and devotees in one of the Philippines' largest gatherings. The Fiesta Señor, held every third Sunday of January, draws millions of devotees and centers on the centuries-old image of the Santo Niño image, the Philippines' oldest Christian icon. Commending all those present to the intercession of the Blessed Virgin Mary, Pope Leo said he was imparting his apostolic blessing as a sign of joy and hope in the Lord. Mai Durias, Vatican News. Ang aton nga paghatag sa kadungganan sining magamay nga bata na the gospel, the message of the gospel yesterday nagapahanumdom sa aton sang ihemplo sang pamatasan kag panimuot sang bata bala so trusting to the Father. Daw pareyon abala kung may mga lapsag kamo, anong ginahimo sang lapsag o kung sang bata kung ginagutom ti mahibi malang na ikaw na ya ma-interpret kung ano ya kinanglanod. Kung basa ya pasang-pasangan ya ti maugahab lang na. And the purity of the heart of the child, kung may mga away-away sunggudanay din kabataan dasig lang na iya dugay-dugay ag bayanay naman iya kang magkadlaw kang magampang. Kita kung kisaya mag-upas kita hindi ka na kaisrot prong dumot mo ra sa gihapon. Napanahumdom kita nga ang labing kubos, no? Amo ni ang magauna nga sulod sa ginharian sang langit. Ang may pagsalig sa Dios, wala ka na bala sang iban pa nga ginakapyutan, wala ka na sang iban nga dalaganan, wala ka na sang ginasaligan. Kag kung nabatyagan mo nga ikaw, kubos, tubangan sang tawo, sa tubangan sang tawo, isig katawo, kag sa tubang sang Dios, kapanumdom ka nga wala nga nagid sang kadtuan nga iban, nobody but God. Sa muna nga ginapahanumdom sa aton sining bata, no, sang imahin sang isa ka bata. Gani kamay pa nga ang mensahe sing Santo Papa aton panumdumon nga ang aton nga misyon para sa mga kubos dumdumon naton mga kauturan na tawag naton balang ang mga powerless, wala sang kunubo ang pagtan-aw nila sila kog lingon tungod sang maybe social status. Kani ko na tanaw mo kog lingon nga daw medyo angat-angat ka tibutungon buyokon mo ang imo kauturan para makasaka-saka man ang imong grasya nga nabaton nga nagasiling ka nagapamatuod nga ayo ikaw ti mo na ang gamiton mo man sa pagbuyok, pagbatak, sa pagbulig sa imong mga kauturan nga nagaantos kag kubos sa siling kalibutan. Huwag na kita tiyempo sa itong pagpanglagad subong aga. Sa liwat mayong aga sa itong mga kaparian na binagidara sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral with Father Edsel sa itong mga parokya, Monsignor o Father Jojo Villarreal sa Banwa Sandao. Father Anthony, damang nga salamat kagahapon. No? Naka-misa kita sa parokya ni San Antonio de Padua. No? Schedule sa Spirit FM ang pagmisa sa kwartero para nga i-promote man ang aton nga radyo sa Archdiocese of Capiz. Sa gihapon ng aton nga pagpahanumdom kada aga alas 6 may misa kita no sang ligan nga semana nagpabulos-bulos man kita kay Padre Imboy. May nag-text sa ako siya na ano ka nga maway ka kamisa 5 ay ban para makabugtaw lang temprano si Padre Imboy. Siya nagasalo sa Galisa. Galing dito na sampa sa Galisa buong semana. Kaya dito siya nagamisa sa Carmelite Monastery. Morning landa, Padre Imboy Abelarde. Buwas nga adlaw, ti kapistahan ni San Sebastian sa Banwa sa Hamindan. Maiwat-iwat galing signal sa Hamindan pero tinghoan naton liwat kaya
Maribansa kuno buwas ang aton team kay isang nagligad nga Domingo kung Sabado nagmisa dito nga aton pinalangga nga arsobispo ano tong adlaw man Biyernes nagmisa tong aton pinalangga nga arsobispo naglag ang aton nga laptop no so nakabalik na dugay nakabalik nagkuangin siya, nagloading So naglag, so dugay na kabalik no. So we try nga maribansa sa buwas sa kapistahan kabay pa madala naton ang antis ang misa kag hasta gid matapos. Kabay pa hindi magbisyo ang aton nga mga gamit tong kisa do di mo gid mapaiwaya. Kabay pang si Starlink hindi man magabisyo. Nadamo nga salamat sa nag-sponsor sa aton nga Starlink no nga aton nga parinti taman sa gwa sang pungsod. I-message sa sana kay wala tayo bayad sa Starlink. So kabay pang ining aton pagtinguha ining mga pag-cover naton sa misa sa aton nga mga parokya maka pahanumdom sa aton nga mga kauturan no nga man si San Sebastian, si Noy na siya nga man amo naging pili sa nga mga taga-Mindan nga mga ilang nga patron. Pakita nyo man sa wala nakakadtong kita nyo ang itsura sa simbahan sa Mindan o kung narisari nga mga practices man sa nga parokya. So happy fiesta Father Ariel Barrio dira sa Badwa sa Mindan kag sa imong pastoral council kag sa mga katapos ang magagmay nga Kristiyanong katilingban. Buwas nga adlaw, alas 9 sang agang Ila Santos nga misa. Sa ngalan sang Spirit FM Broadcast Team nga ginapangunahan sang aton nga pinalangga nga Arsobispo the Most Reverend Victor B. Mendico pod ang aton nga mga kaparian with Monsignor Rufino Reggie Pamposa sa Vicar General. Kaupod ko sa pagpangalagad sa Bungaga kon partner technical alagad Benny Dalida. Kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo kag sa pagserbisyo sa tawo. Ini si Father Mark Granflor ba yung aga sa tanan kag God bless Pilipinas. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas.